sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Philippine Standard Time, Lasay 53. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEC, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi action tayo kay sa aton mga listeners sa ariyatag naton lakat sa aton ng tiyempo sining gabi. Martes kita kon Hulyo 20 to 2021. Si Typhoon Fabian, ang classification niya Typhoon, may international name siya nga INFA. Ara na siya 905 kilometros ang iya kalayoon sa nasidlangan namin nasidlangan. East-northeast ang pinakapunta dito sa naaminhan sang Luzon. Lapit na lang siya magpangot sa 25 degrees north, pero ang actual niya sa mga coordinates grid sa latitude amuning 24.7 degrees north kag 129.6 degrees east. May kabaskugon ini siya nga hangin 120 km per ora. Nagamadlos ini siya masubra sa 150 km per ora. Kag nagagiyo ini siya sa direksyon na katungdan namin nakatungdan sa 15 km per ora. Ang southwest monsoon ang muni nagakomplementar nga weather system ang muni nagapaulan sa aton kon kahaponanon o kon kagabion. Ang active tropical cyclone naman yang sagwa sang aton par nagahana, no? Si Typhoon ni ang iyang classification, may international name ni siya nga Simpaka. Diin siya subong ang iyang lokasyon nara 985 kilometros na katungdan sang pinakapunta sang naaminhan sang Luzon, no? Dito sila nga duwa ni Bagyong Fabian sa babaw. May 130 km per ora ni siya nga kabaskugong hangin kag ang iya madlos masubra sa 180 km per ora. Nagkagiho ini siya naaminhan na katungdan, no? North-northwestward bulag sila nga duwa ni Bagyong Fabian. Ang maulano nga tiyempo amo ni ang mga lugar sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan, Island, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Northern Palawan, kag Calamian Islands, no? Nga tugay ni Southwest Monsoon. Diri sa aton sa nakatungdan sang Kabisayan o kon Western Visayas, upod na ang iban nga bahin sang Mindoro, Marinduque, Romblon kag Palawan. Sa iban nga bahin sang Calabarzon kag sa iban nga bahin sang Cagayan Valley, makaagom kita sang magalumon ng kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguom nga halin man ini sa gihapon sa Southwest Monsoon o kon hangin habagat. While ang iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may pagulugal ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Kag may idulot lang ini naligwin nga mga pagulan halin man ini sa gihapon sa habagat o kon Southwest Monsoon. Ang Luzon kag Kabisayan ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga uyop sa hangin halin sa nabagatnan sa gihapon nakatungdan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya nagapabilin ang Western Visayas, sakip na nga aton nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod nga makalumon ang kalangitan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan o kung pagpanag-uob nga ini sa gihapon sa Southwest Monsoon. Kag may ara kita kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin na bagat na nakatungdan Southwest aton mabatyagan sa kabubusan sa isla sang Negros kag
Ang sea surface naton hara kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros. Alas 9, 16 sini nga gabi ang aton nga taob 0.7 metro o kon 0.71 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 12, 3 karon sa tungang gabi sa takos nga 0.66 metros ang kadabawon. Alas 6:10 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman siya alas 5:32 was sa aga. Kag-ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius, no? Action Bray. Makadto kita sa kay Bulkan Kanlaon, may tayog ini siya nga duwa lang ka bises, no? Sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon. Ang iyang guab sinina takpan sang panganod nga hindi visible sa mata nga makita siya o kung sa iyang guab. 280 tonelada sa gihapon ang iyang ginbuga nga asopre o kung sulfur dioxide sang nagligad lang apit sa 13 sang Hulyo. Diwat nagapaabiso ang DOEC, ang Feebles naton in collaboration diri sa aton sa Negros Occidental Command Center. Nga si Bulkan Kanlaon ara sa alert level 1 kag padayon gina-enforcer ang 4 km permanent danger zone. Ang earthquake information naton isa lang di action Bray sa gihapon ang pagtayog amo to ang sa Siaton, Negros Oriental, no? Daw ti unfelt man siya. Daw ay gin man kulbaan no? Way gin man kulbaan. So ang magnitude niya or somewhat daw mga 2.2, no? 2.2 ang kagula sa intensity unfelt way mabatyagan, no? Ari siya sa Siaton, Negros Oriental. I see. So omni lakat sa aton nga timpo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information sa aton palibot diri sa aton monitoring alert and warning system. Action Bray. Salamat gid Sir Gan, kompleto Ricardos ang aton gabi subok. Salamat sir, may gabi. Sige. Oh my God. Yes sir. Ang bahin sa balita ng aksyon gani Republika sa lakat sang panahon dulong sa aton sang Zonton Plus herbal soap mga kaksyon. Kung kay Sabla, no? Zonton Plus herbal soap Kabakisan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City 2 na. Subong nga adlaw Martes kita, Hulyo 20 na 2021. Naga-monitor na kamodriya sa Aksyon Radio Bacolod Bakaksyon. Bukas na nga ton sining Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube Plus ang aton nga Twitter account. Ang aton sining nga text hotline 0963-7570874. Pwede ka mo kapadala sa inyong opinion sa aton nga discussion, mensahe kag iban pa. 2 to 3 liners lang kag hindi lang sulit-sulit para mabasahan tagid halos tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob Lash, Nuway Bentak na siring gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing. Mga balita sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Paligid lang, ayo tayo sa aksyon. Bala kay may nag-call sa aton importante. Dali na gid ma'am ha.
Manawag lang ko na action an si Okay, la 7:02 na ano bala nagali nagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Unahon tani karon mga Action Plus Star kumahingagaw ta ining nagluntad nga encounter didto sa Banwa sang Candoni mga Action. Initially may mga kaswalidad pero pihuon ta gini karon. Action firing line. Sa tunga sang New People's Army ginapatihan miyembro sang NPA kag Philippine Army sa Purok 5, Barangay Purok 5, Sitio Ginubatan, Barangay Kaningay, Syudad kon Banwa sang Candoni mga Action. Action firing line. Aga pa sila kay na linag sanay didto according sa hepe sang Candoni nga mo si Police Major John G. Liba sang nigliligad pa ni nga mga inadlaw ang monitor nila kay may ara sang presensya allegedly sang NPA so nagahulo-halong-halong man ang kapulisan. Action firing line. Okay, ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad na luluoy man ni kaluluoy man ning isa ka may balatian nga epilepsy bla ining nagakurog-kurog bla ginaabot bla isa ka tawo bla no nagpamunit no sa isa ka kanal didto iya sa may Kawayan ahay gurogin abot bla nahulog sa kanal tinalumos patay gid. Action firing line. Kin mga kaangay sini nga mga tawo dapat way ni sila lakat pa sa mga lugar nga kadelikado kaangay bi magatabok sa dalan dapat may mga accompanied na ni sila, may mga upod na ni sila, may nag-akompaniya sa ilabla, naga-tuy-tuy abi, no? Oo, kadelikado. Ti ini siya, guro lingaw-lingaw mga pulo-pamunit niya, ti ba si inabot siya kag nahulog ba lumos gid. Action firing line. Ang iban nga balita maka-action diri sa lokal karon, check nato no. Ining isa ka Australian national nga nagpang-kidnap yaho halin pa ni sila sa Dumaguete upod niya diri ang isa ka babae ang pagintindi ko timbang ini Action firing line. pakompleto tanay ka action eden abuso abi anon isolated case lang ni or trabaho ya gini ka pang kidnap o kon basi natabuan gid lamang ini no eti kadelikado sini may mga kabataan kita basi panghapiton ka pangpudyuton sa mga streets block. Action firing line. I-check tanay karon maka-action base ilaman lang ni pinamilya kabay pang hindi lang ni malala mga kaksyon nga sitwasyon sa kulo kidnap ngayon kay kadelikado sina. Action firing line. Samtang si Executive Assistant Pineda nagpasiguro nga padayon ang Task Force Disiplina on Market sa pagpatuman sang health protocol sa mga nagakadto sa merkado. Action firing line. Amo man ang hambal kay na ni Sir Taba Yulinggo pag-interview ta kay na sang aga so kabay pa nga matutukan gini kay may ginakukulbaan man ayhan kita nga variant Delta variant kay niho. Samtang Bacolod EOC nagklaro nga ang DOH ang nagdesisyon kung diin o kung sa diin nga specimen ang ipaydalom sa genome sequencing nga ginatawag. Okay. Siyempre silang may ideya pero kompletohon tani karon. Action firing line. Nga may mga genome na ini because ining Delta variant mga kaksyon nga gina-monitor karon diri sa Pilipinas. Action firing line. Daway na ni katapusan nga virus ini mga kaksyon anong nagakalatabo sa palibot abi one time lang abi mga isa ka bulan abi dulo disiplina kita hugot kita tanan abi no sa kaugalingon ta. Action firing line. Samtang sa probinsya nga balita, Governor Lacson nadismaya sa kadamuon sang nag-abot nga bakuna nga ginbakal sang probinsya. Nga man ta kajutay. Action firing line. Puwerte subong ang rollout daan sang bakuna sa Negros Occidental daw kadasig, no? I-check ta libig karon la City Size na Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Warden. Action firing line. Antes pa naman tanan mga logayawon lang ko, oy dugang ko lang good news diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental kay ang data nga ginpagwa subong sang DOH Region 6 mga action no? Region 6 ini ang Negros Occidental may ara gid lamang sang 42 nga bag-o nga kaso ni COVID-19. Bauti salamat gid sa Ginoo no. Local case diri 41 ang LSI diri naman niya isa. Ang Bacolod may ara sang 38 gid lamang. Bausan o pa ni magbalik sa 120 man. Action firing line. Nablang 1, 2, 0, 3, 4, 5 na mong amo lang na tani bla no. Puro tanan local case iniho ang 38. Nagligad nga adlaw kung di ko magsala 2 digits man kag mga nubo man action ano nagligad nga adlaw
nubo man ang kaso ni COVID-19 sa Negros Occidental kag Bacolod. Ti salamat gid kabay pa nga ining simana nga ini manubo nga magnubo abi bluligan tani mga kaaksyon ha para gini sa aton tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas subong adlaw nagdugang sang 4,500 sa GC size. Naglabot na sa 1,517,903 ang cases sa Pilipinas. Samtang ang aktibo nagapabilin sa 46,806 mga kaaksyon. Kag ang naka-recover na 1,444,253, ang patay 28,844 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Medyo nag-idogin ka na adlaw ay giganubo sa 5,000 mag 3,000 lang siya kaisa lang sa isa ka semana. Galing kay may mga laboratorio nga wala nakapasa sang ila sini nga report man. Ang iban nga balita mga kaaksyon, ang DOH mga kaaksyon no liwat gina-check karon kabalo ka may ara sang 12 ka crew mga kaaksyon nga sakay sa isa ka tugboat o kon isa ka vessel nga gikan didto sa pungsod Indonesia. Ang nagdak o kon nagdaong dira sa Albay sa diin ining 20 kasakay mga kaaksyon, 11 sa ila ang o kon 12 sa 20 nagpositibo sa RT-PCR test. Aksyon Firing Line. Tinga ang gintutukan ini silang 12 o kon ining 20 because ang ila sining ginasakyan nga vessel mga kaaksyon halin ini sa pungsod Indonesia. Nga ang Indonesia karon ginalantaw nga amo ang bag-o nga epicenter sining COVID o kon ining Delta variant nga ini. Aksyon Firing Line. So nagdak ini sila karon dito sa Albay. Sa nahambal ko na 12 sa 20 diri ang nagpositibo gid sa COVID-19 kag ang isa diri nakapanaog pa sa Butuan kag nakasuroy-suroy na to sa iya sila nga pamilya. Aksyon Firing Line. So ang iban diri nga specimen nila makaaksyon ginpadala na sa inang ginmention ko kaina nga Philippine Genome Center no para sa ginatawag nga sequencing to check kung ini sila bala positibo man sa variant Delta variant mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Kabay pa nga hindi lang kay nga ginahadlukan kita sa Delta variant nga ini kay 6 times 6 siya or 6 times siya nga mas makalalaton sobra 90% ang kadasigon sa pagsaylo-saylo sa iban nga persona. Aksyon Firing Line. So karon didto ining iban way kapanaog sa tugboat nga ining 11 ang isa nakapanaog siya no kag gina-monitor sila sang Philippine Coast Guard no kay kon may ara sang nagabatsyag dalon gilayon sa hospital. Ang pinakamaayo lang diri nga balita kay ini sila mga asymptomatic mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Swerte nga halit sang bulovirus nga ini no. Anyway, sang iban nga balita mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte may koneksyon sining Delta variant liwat nga nagpaandam sa publiko nga liwat ang plano niya bantayan tani sa masunod nga inadlaw mga Agosto 1 maning balantayan. Kay gusto niya nga hugton pagid ang pag-comply naton sang health protocol standards bangod sining ginakakulbaan na naman nga Delta variant mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Base sa report sang DOH, may ara iya sang 35 ka Delta variant nga nakit-an kag na-detect diri sa pungsod Pilipinas. May 3 nga diri nga nagkalamatay. Ang 11 diri local case gid mga kaaksyon no sa 35 nga ini rason nga suno kay Presidente Rodrigo Duterte dapat hugot ang mga quarantine qualifications nga ipatuman kag likawan gid ang mass gathering na naman. At ilang tawon ta ini amo nang hambal naton gani nga kita mismo disiplina sa aton kaugalingon. Aksyon Firing Line. Si Duterte nagmando na sa Department of Interior and Local Government mga kaaksyon nga tutukan ang mga kabaranggayan, mga LGUs angot sining nasambit iya nga Delta variant sa mga mass gathering kag iban pa. Aksyon Firing Line. Bulabantayan ta ini no samtang may connection sini kundi dali gilang sugpon ko ni gamay gliyo or isikwan karoran ko na lang niya ang carry sa Hontiveros bala no eleksyon mo may angot sini makaaksyon sugpon ko na lang ning carry sa Hontiveros so kay na timahuan niya diri nga madako gid ang posibilidad nga ang pungsod China
may ara sang himuon nga pag-intra sa eleksyon 2022 sa aton diri. Ini matapos may ara sang report ang cyber espionage. I don't know kung sakto akon nga pag-pronounce ini, no? Campaign mga kaaksyon via sa online kag internet. Action firing line. Sunod direk kay Ontiveros, mga kaaksyon, himuon tanan sang pungsod China ang magpasilabot sa eleksyon agod nga magdaog sa gihapon ang posisyon kung sino man ang suportahan ni Presidente Rodrigo Duterte para nga matinguha gid sang China nga maagaw suno kay Hontiveros ang teritoryo sang pungsod Pilipinas, mga baybayon. Action firing line. Ang report mga kaaksyon sang cybersecurity company, ini ba lang ginatawag pagin nga Kaspersky, no? Makita nyo na ko nagalantaw kamo, nagabukad kamo sa inyo sining internet dira sa computer lang, hindi sa cellphone. Di tayo makita ang cellphone mo, feeling ko lang. May na-detect sila nga ini mga advanced, persistent nga threat sang Chinese actors mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas. Kiti daw may plano gisla nga kuhaon ang geopolitical kag economic intelligence sa Asia kag Africa. Action firing line. Grabe, no? Hambal sa iban ka, si Risa no katayog sang iya ginapanghambal kon eleksyon ng paghambalan, no? Labi na gid sa pungsod China. Pero ining ginapang-mention ni Risa Ontiveros, hindi ini malayo mga kaaksyon. Action firing line. Sa nahambal ko na sa inyo ang anay Defense Secretary Santo ni Noynoy Aquino. The late President Noynoy Aquino nagpalayag nga sang 2016 nga election, although nga ini alleged pagid lamang pero may mga pamatuod man daw sila, way pa man gin present, nag-intragid ang pungsod China kung paano nakuha ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginatawag iyang minority or majority kag nagdaogid bilang presidente. Action firing line. Salamat kay John Hamula, no? Okay, espionage. Basta muna siya, no? Amo to nga akon gin-mention kay na, that's why hindi ko kampante, yawan ko research kay na kay ang mga kano dulain man ang ilang pronunciation. Action firing line. Pabayaan ta na lang na kay do kadalom sinisiya basta ang butsilingon ni Risa Ontiveros diri nga may ara sang dako nga tsansa nga ang pungsod China maga-intra sa eleksyon 2022. Action firing line. Amo malanang punto ta diri kay gusto ni Risa Ontiveros nga halungan kag aton sini pag buligan nga ang teritoryo kag baybayon ang mga islands ta diri labi na gid sa West Philippine Sea nga daw mo nang ginasagi katika-tika gidra sa pungsod China mapangapinan ta kay kon basihan sa International Court or kon results sa 2016 sa National Court magka-aksyon arbitrary ang Pilipinas nagdaog kagin palayag nga ang inang West Philippine Sea nga inaaton gid. Action firing line. Sige, si Presidente Rodrigo Duterte nagmando man o kon si Presidente Duterte nagmando sa DILG nga tutukan ining Delta variant nga ini sa mga LGUs. Ang DILG man subong nagpalayag nga sa palaabuton nga eleksyon dapat nga mangin mahinalungon ang aton sini nga mga politicians. Action firing line. Hambal diri ni DILG Undersecretary nga si EP Mako Densing III mga kaaksyon nga nagapaandam na sila sa mga politiko mas temprano pa sa mga mass gathering nga pagahimuon kay base kamo pa ang dahilan sang madasi nga paglapta sang ginatawag iya nga paglapta sang Delta variant diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Nakabaton sang report ang DILG National mga kaaksyon nga kadamo na subong sa mga politiko nga naga mass gathering iya sa pagtipon-tipon, sa pag meeting-meeting, sa diin mga kaaksyon ginakakulbaan ang pag-spread out sining Delta variant nga sa nahambal na naton sa pila na kaginab ihambal ko sa inyo nga nag-igo ini sa pungsod India kag nagkalawagtang gintong sitwasyon nila. Action firing line.
Now, kung matabo na diri sa aton mga kaaksyon, hambal nila gani mga kaaksyon, base magkalawagak yun ang sitwasyon tadi. Action firing line. Base magkalawagak yun ang sitwasyon tadi, kag hindi tanang masarangan, kung ining si Delta variant ang mag-igo sa aton. In fact, ang DOH mismo nagpalayag nga basi kulangon kita sang oxygen diri. May mga private hospitals nga nagpalayag nga inang basi pa naman ang mga ACO naton magkulang, hindi na ta dapat pa magkampante pa. As early as today or buwas o kudason nga adlaw, kung mahingagaw ta, hindi lang ta anay sagad iya ka sagi katipon-tipon nga amo ang makahatag tsansa nga maglapta ining si Delta variant nga ini mga kakson. Action firing line. Ti ang DILG may ara na sang paandam sa aton sini nga mga politiko nan temprano pa aton ulo eleksyon lang ini, pero kon matsambahan kita kag matabo sa aton diri palayo lang ang nagakatabo to sa India nga susko linibo ya sa isa ka adlaw ang nagpositibo. Hindi ya kay libo, 1,000, 5,000 lang, kundi pila ka mil gid iya. Ano ayhan magkalahinabo sa aton di Action firing line. nga 40 kapiot sang sitwasyon mga kaksyon. Now, ang DILG amo subong amay dako nga poder kung paano makontrol ining mga politicians naton. Ti diri sa aton sa Bacolod, hindi naman guro matago sa inyo nga ti kahapon gani may ara na sang ginpang tikitan sang task force disiplina kay wala nagagamit sang face shield mga kaksyon. May ara man nga wala sang social gathering kun social distancing nga nahimo ti ato mga supporters ato sila sang grupo ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Action firing line. Way man takbalo sa iban mga kaksyon kon inang ano iya ang mitingay nila basi sekreto man ara lang sa Makulo compound abi no way lang tiyak balo ti basi dira man magumpisa ining bulobayrant nga ini. Action firing line. Sige, aksyonan nag-text diri sa aton medyo malang-alang siya no. Unahon ko na lang ni Anay guro ang ano action Anay. Ang encounter anong may number ka da? Sige. Lagin mga ka-action, actually, gusto ko ni, di ko tali pa gusto doon ang momentum sining paandam sang DILG sa mga politiko, takag mga supporters bla. Kay basi ma-disgrace kay kita sining Delta variant, kay ko magdinungol kita. Action firing line. Kali kay alang-alang ato nga DILG Region 6 sini matinion mga-action, pakaronan ko ini, iunahon ko ning encounter, ho kay daw ga sige patong Yapon sa Candone. Oo, kumusta to? May mga na-displace na to nga mga pumuloyo. Ayhan, ano nga sitwasyon to? Action firing line. Korte, ano? Sige, ina-check natin sa ni Materion Makaksyon, si Second Lieutenant Wian Landag, no? Ang konsandag mga kaksyon. Ang Civil Military Operations Officer sang 15th Infantry Battalion dito iya sa area sang Candone. Action firing line. Oo, ina-check na to sa Materion, iunahon tanig kay may mga panibago nga update sinigid lamang hanggang gabi ho. Porti mahalin sang aga la 6 kay na tubtob subong. Sige pa sila iyaya ka linagsanay ang maton ni tropa sa gobyerno kag ang kuano, ang New People's Army. Action firing line. Sige, while waiting kita, may gabi lang kay Sir Albert Alova, naga-monitor sa Materion sa Tabunan, Bago City and Alova family. Araman si nang Liboy ho, Lilibeth Gutera, salamat gid sa pagmonitor kag iya sining kabiha panayang partner dia, salamat gid sa pagmonitor no. Okay, sige, ara na siya action an. Sige. Ma-commercial lang ko for a while mga action na 7:21 na. Action firing line. Dila ka mo magbiya, dira haki kinalan tutukan tagid ini mga action ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad. Dulong sa aton sa Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran
palap na mensahe nga may dala paglaong kag kasama. Maayong gabi lang kay Paul Spot III, Homa Lomina, Araman, Ana Sinoro, si Liza Montecastro Narciso. Good evening, Sumbray, EID, Mubarak to all Muslim people. Watching live from Doha, Qatar. No? Kay Il Adha Subong, ha? Idil Adha rather. Noel Amar, si Bright, amyaw ko lang akon kumpare nga si Boy Iolingo. Kag subong man, Rayboy Alunan. Hiya mahinablos nga si Taboy Gerla. Ara ba nagamonitor si Noel Amar, ginagreet niya sila ni Viola Baluyo kag John Iras sang barangay Pahanukoy. Okay. Ginagreet niya man Vanessa Mayo, Jinky Dayalagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Richard Tiboroma. Si Bots Hawod, ano ang ginagawa ng NSA sang US kay they are hacking worldwide? Okay. Alex Montesa, karami sang plano sang China sa bahin sang eleksyon sang Pilipinas. Basi si Inday Sara naman ni ila itibong run, chicken run. Ati damo ginahang kwanda. Damo sila ginadepensahan sumong Erwin Teresita or Tristiza. Evening, Subrayan, watching live from Kabankalan. Almer Parcon. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami sa Cadiz City. God bless, stay safe. Salamat, Gid. John Hamula. Okay, nabasa ko na kayo. Salamat, Gid, ano? Oo. Thank you, Gid, sir. Joby Monares. Warren Ortiz Araman. Elizabeth Malaka Gamalak. Sumbray, good evening, and to all the avid listeners, especially to Malaka family. Keep safe always. God bless us all. And more power to ARB. Salamat, Gid. Sherilyn Oro Javier, nagamonitor man. God bless, Gid. Thank you, Gid. Junel Labrador. Good evening, Sir Bry. Naka-monitor kami Japon sa Alangilan, Pamilya Labrador. Salamat, Gid. Salamat man. Arnett Flores Araman. Si Reyna Luna Alila Ortiz. Good evening, Sir Bry. Panamyaw, please, kay Mama Marcela Alila. Always listening to your program. Salamat. Randel Casipe. Good evening, Sumbray. Pakitamyaw lang utod ko da sa Barangay Granada nga si Manuel kag Manang Dinay Casipe. Merly Dolido Magallanes, Imbong Jocampo, Barayoga Ray, Edilaos kag Nanay Isabel, Rosalina Arellano Espadero, Marilo Villar Tanaman, Titing Angels, thank you, Gid. Divina Gracia. Good evening, Idol Aksumbray, watching Manville Royal Subdivision. God bless. Alex Montesa, gina-greet niya Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sang Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinke Dayalagdon, Phoenix, Arizona, Pamilya Dayalagdon sang Pandanon, DSB. April Orsabia sa Masbate, Tamyaw lang family sa Masbate, family Orsabia kay family Mallorca. Thanks, good Sir Bry, watching Malulos, Bulacan. Ato ka nas Bulacan. Jomar Ilaco, my classmate, salamat kin. Si Tomas Broniola, nagamonitor man sa Region Pearl Alihis, salamat kin. Christine Minies Villalubos, good evening, Sumbray, good evening man sa tanan nga taga Barangay Pandanon, DSB. Kaya sa tanan nga mga members ng Energy Fans Club. Si Sir Alex, may gabi man sa ilan ni Papang Joe, Mamang Lolita, upod man sa ilan ni Ma'am Jen Ali kag Ma'am Jane Daylagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Diding alohamiento naga-monitor man sa aton nga pangalagan. Okay, salamat gid, ano? Si Wilson Aris, good evening, so Brian, we keep monitoring your program, watching from Vienna City, Austria, Europe. Wow, thank you gid sa inyo. May gabi, sir. Vilma Panerio Boladaco. Good evening, Radio Action from San Mateo, Rizal. Thank you gid. Ano nga klaseng sang pagsalbar sa pagkalumos ang syudad sa Bacolod nga paghimuon ni Albi Sir Brian at tibay ko ideya. Gamitan niya life trap nga kawayan at literal na yung imo niya, sir. Literal ng imo yung lumos gina namin. Kuha na daya aton niya lain imo blaya, sir.
life ring, interior kaguma nga salakyan o kon ba si mahimo gamiton niya pati pantalon niya nga mangin floating device to save from drowning the Halandomon Twin Towers, Sir Brian. Layo naman ang amuan. PRB Barangay Bunga naga-monitor man ang Bansila si Sir P. Bansilo yo. Thank you gid. Salamat gid sa pag-monitor. Si Rene Pastidio, ibig Sumbray, monitor kami di Sibwa. Tamyaw ko lang family Pastidio sa La Castilla na keep safe always Negros Occidental. Bing Eusebio Paguntalan, regards ko kay Inday Ibilen. Okay. Migahay dis lang kurungan duhay. Ayan Paul Novilla, yung gabi sir, tamyaw kami diri sa Hacienda de Agua sa La Carlota City, family Novilla and Git. Salamat Git. Sige, si Madam Bing Eusebio sa Kuwait naga-monitor. Thank you gid sa inyo. Si Roger Rigara Araman o Rigala, Dante Olorga de Mihilio naga-monitor man. Regards na kuno kay Mylene Juarez. Barangay Granada, God bless Action Radio. Salamat. John Mark Sarmiento Liardo. Grabe gali bakbakan Japon sa amon sa kandot ni. Jorex Ribatado yung gabi Action Brian watching Barangay Bago DSB. Kadamo sa taga DSB naga-monitor. Si John Mark sa Antipolo Rizal naga-live gid, no? Si Manong Idilaos Kalinaw Araman naga-monitor. Thank you, God bless. Nico She, mayong gabi, Action Bri. Kada best gid ba sa imo kadlaw? Kita mo may fan naman ko sa ako ng kadlaw. Salamat. Okay. Okay, kilala na. Best friend ko yan, Brian. Magulang mo. Ay, gali. Sige, i-regards na kato siya, ma'am. Julio Salido, salamat gid sa pag-monitor. Sige, marilax lang for a while lang. Mabalik ko dugay-dugay. Paki-share lang sa aton nga live. Pagbalik ta, damo ngita balita, mga kaksyon, no? La City 29. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat
mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:37 na mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Hindi pagkalipati.
firing line. Sige, antes sa aton sining interview ay may gabilang kay Madam Lilia Taton, naga-monitor sinima tiniyon. Araman si Darling Mac Mores. Good evening, Exxon Brian, ga-monitor sa Orlando, Florida, no? USA. Hello sa family Hokson sa Barangay 26. Maraming salamat, Brian. Wow, salamat kay Darling na, ano? Si, okay, ara na sa aton sini may linya, ano? Si attorney, sige. Hambal ko sa inyo kay na, si Undersecretary Makaksyon Ipima Codinsing III, nagpaandam na sa mga politiko nga dapat medyo kulokal magid anay sa ginatawag naton mass gathering bisa nagahilapit ining eleksyon. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagakahangawa na sa aton sining sitwasyon bangod sa Delta variant. Action firing line. Pero ano gid la ang mga panugyan karon sa aton sining DILG mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Attorney Cedric Haranilla sa DILG Region 6. Attorney, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. May gabi Action Brian at tagpalamatay niya sa Bacolod sa probinsya ng Negros Occidental. Attorney daw hindi na gid mapunggan ang election on 2022 nagapaninghamot na gid kag kun wala ni gurong pandemya nga ini porte na gid kasadya ang linibutay kag hutikanay dala pikpik sa abaga pero subong bangon sa pandemya medyo kolokalma pero pangintindi naton may ara gid sang sekreto nga tipon-tipon para preparasyon, attorney, no? Ang DILG National daw nagakahangawa man sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Anong gid-attorney ang mga advance or ano bing pwede nga i-advise subong sa DILG naton sa mga politicians kag mga supporters sa sining sitwasyon, attorney? As far as we're concerned here sa Region 6, no, DILG, we have not yet received an advisory man, no, when it comes to pag-allow no, sa pagtipon-tipon in connection with the election. As of now, ang ginasunod ng gapon natin is ang omnibus guidelines ng IATF, I see, okay. which prohibits mass gathering. If we could only check the omnibus guidelines, ang those allowed lamang mass gatherings, mostly mga sila for LGU initiated na gathering. Okay. And in some quarantine classifications, hindi na gani allowed ang mga mass gathering. Yes, correct. And in some classifications, they're allowed to some extent, like 50% of the seating capacity, or when it comes to sa mga mass sa mga mga wake funeral, so mga limited lang sa immediate family, and so on. But as to matter to election, wala pa kami diri. May nabaton, no? Pero posible, attorney, may guidelines gini nga separate iya si DILG, no? Ikumpara mo sa National IATF, attorney, may posible gina. We are also guided. The DILG is also guided, or we have to abide by the issuances of the IATF. Kung ano man lang ang ginapagawa sa IATF, gina-echo man lang na namon sa local government units. Hindi kami pagwa, no? Separate or any different guidelines na different sa IATF guidance. Because as of now, considering na may pandemic ang IATF ang primary policy making bodies ng governments when it comes to controlling COVID infection. May bigro sa DILG gamiton si IETF nga mga guidelines but ang closely monitor himuon yung gid guro sir labi na gid sining mga politicians naton nga nagaamat-amat na gid man guwa so sinimat tiniyon attorney daw mo sinabi, no? Yes, DILG is monitoring that, no? But the primary gid nga office nga dapat naga-monitor nila is the LGU itself. Yes. Because they are the ones who are the authorities, no, sa ilang mga localities, the barangay, the cities, municipalities in the provinces. Sila ni makabalugid, no, kung mga activities ng ila pumuluyo. Okay. Ang DILG Region 6 attorney so far, nakabato na sa mga initials abi nga mga
reklamo sa mga mass gathering may connection sining election 2022. Attorney, bisan hindi lang di sa Bacolod or Negros or bisan dira abi sa Panay area so far. As of now, sa Action Office, sa legal, alam mo kasi ECQ kami di Subong. Gani, oo. So, medyo Grabe ka stricto, limited gid. Oo. ang pagsulod sa information sa Action. Aha. As of now, wala pa ako, no? But maybe we'll check tomorrow sa office kung may ara. But for the past week, wala pa kami may nabata. Mostly, mga catfight, mga gambling, Aha. mga parties na balay. Mo na mga nabato na mga complaint. I see. So meaning si DILG man sir, if in case gid man kung ano mga penalties nga i-imponer dito sa mga nag-violate sining mga mass gathering nga ini, sundon dito lang kamo gyapon masandig attorney sa ITF nga version sang mga penalties if in case gid man. Well, the IATF guidelines does not provide for the penalties, no. Okay. Actually, aka na sa layin naton, there is Republic Act 11332 or ang sa Black Quarantine Law this is an old law lang, no. Yes, aha. But it has been amended just recently last year to include mga violations sa mga health protocols, no. So sa dira nga layi sa RA 11332 ang mabugat na penalty dira is that is I think that 20,000 to 50,000 pesos. Okay. And or imprisonment nga 1 month to 6 months. So mabulubugat na to. And there are other mga local ordinances naton na naga-impose ang penalties no for violation of local health protocols. Aha. Nakita sa mga mga LGUs na ito nagpagawa ni sa mga ilang mga respective ordinances Yes. sa mga non-wearing of face mask. I think yung Bacolod may ara man dito. Yes. Iloilo may ara mga social distancing, mga local health protocols. So the violators could be liable either under the national law nga mention ko and sa mga local ordinances. Aha. Nagkuan man lang kami sinigid attorney aside from DILG Undersecretary Dinsing the third nga subungan daw nabasahan ko regarding sining ila ka concern sa mga politicians kabalo ka kahapon diri may ara sang ERB hearing abi attorney sa kay former 3rd District Congressman Albi Benitez sa iya residency kag in question diri sa Bacolod may nagkalatikitan abi ang iyang mga supporters diri sa Bacolod City Public Plaza. In short, bawal ang mass gathering mo. So, muna nga nag-connect kami dira sa DILG Region 6 to give us more information regarding sinipirotiya mo na ang mention mo guidelines from DILG man kag National IETF magyapon paginsubok ang ginahulat ninyo. Anyways, attorney, bangod sina ano na lang ang imobi panugyan pagid sa mga politicians naton kiti kabalo kita hindi naging mapunggan abi no. So ang DILG kadako gid sang papel sa mga ini nga mga tawo agod nga maproteksyonan ta against virus nga nila binagid ining Delta variant so mga ginakakulbaan nato attorney. Yes sir. Ang panugyan namon wrong timing man natin, no, but hindi tama napunggan sa yung election, no. That would be a long shot, no, na mapunggan ang election next year. Aha. So advice lang namon sa mga politiko naton or those would want to run, no, for next year's election. They have to observe man sang guidelines ng IETF, no. And they could resort man to other means of campaigning, no. Yes. They could consult the COMELEC kung anong mga nami nga mga pamagi mga magkampanya without risking their own lives and the lives of the public, no, hindi na constituent. Aha. Ang namin tanay ko may virtual campaigning na lang. Yes, so pwede na siya, no, sa subong mani mga meetings, no, online na lang, but they have to consult the COMELEC on that. The COMELEC is the more competent agency to answer the questions regarding campaign. Mga campaign na gid mismo. Aha. Sige, bidat attorney, salamat gid si mga time. Pasensya sa disturbo, may gabi ka mabuhay ka attorney. God bless. Okay, good sir. You're welcome anytime. Yes, God sir. bless. Thank you, sir. Thank you, sir. Action Firing Line.
Si Attorney Cedric Haranilla Makaksyon ang DILG, no? Diri sa Region 6. Tinaga-follow sila gyapon kung ano ang mga pagsulundan sa National IATF. Although nga waiting sila sa pila ka mga guidelines didto man gikan sa national sining DILG. Action firing line. Pero ang monitoring nila according to Haranilla nagapadayon ini. Kabalo ka subong kwan ining gwa mo collaboration ini mo COMELEC, National IATF, DILG, ang aton sini nga PNP personnel kag ang mga local government unit mga kaksyon. Action firing line. Amo ning mga grupo subong nga nagaisa sila to impose ang mga pagplastar sa mga kontra sa mga mass gathering kag iban pa. Ti ang DILG subong kadako sa ila sini nga poder. That's why tonight ginunahan ta napabalos publiko nga tinaga-monitor ini sila. Kag posible basi ang inyong mass gathering na may tsansa ina gamiton for filing of cases. Problema ka pa sa imo sini nga candidacy abi. Action firing line. Amo sina nga sitwasyon, no? So ulat-ulaton tagid ini. Ini amat-amat pamalan ni aton to remind sa aton sini nga mga politicians nga manami magkampanya, no? Kanami magkampanya, kanami nagid ilibot, kanami nagid pangamusta, hakos-hakos, biso-biso dira kag pulupikpik sa abaga dala hutik kag dala kablit abi dira biro galing kay ara tos panahon nga initanan alang-alang gid kumo by kumo lang kita kabalo kamo sang kumo by kumo face to face na ginatawag ini nga ton inumol bla amo lang natin bunggoon talang anay ining duha. Action firing line. Pero ang iban daw hindi gid malikawan na malabi na gid mga utod tang may mga edad-edad na aksyonan. Kita sila politiko yang daw gusto gid nila nga butohon mahakos gid yan. Action firing line. Oo, may ara gid yan mo ti amo na dapat likawan sa mga politiko naton. Dapat may ara kamo advance party kung makadto kamo sa lugar nga makadto di si so and so ha. Pero ayo lang kami, social distancing lang ta. Usar lang sang face mask kag face shield, no? Nadamos na abi, mamati lang ta sang plataporma di gobyerno ni upcoming mayor or vice mayor, etc. Why lang ta haksanay, lang tawanay, lang taanay. Action firing line. Ikaw na mga tao nagpamati siya, okay gid mamati kami ni pro nami pagid kami duhol di no. Action firing line. Hindi na nato yung aksyonan ma-deny ang realidad nga amo sina. May masinggit, okay, mamati lang kami de sang iyang plataporma di gobyerno. Kay manami, kinapamatihan pero mas manami kung may nagalupad. Action firing line. La 7:51 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Sige, amo nang ulo kuana, amat-amat naton nga pagtuki sa mga pagsulundan sang aton sini nga mga politicians. Action firing line. Akin nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad dulong sa line. pagbalik naton karon dugay. Balikan naton ining encounter. Kumusta na ning encounter to sa Candoni? Oo, way pa ni sila nagtapos hagi kilag sinayda. Action firing line. Tanaw pa kita maglinong, may pandemya pa kita, wala pa untat ang binalbala na isang aton sining gobyerno kag ining mga nagakritisar sa gobyerno. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Francisca Puso Moderaso, salamat gid. John Villarosa, kabudlay sa oposisyon, hapos ara sa administration sa kampanya Subong. Isama na, no? Si Bibing Balasabas, good evening Sir Brian, monitor lang kami di Magalion. God bless all staff, Action Radio. Sige. Elmer Piloriana, may gabi Action Brian. Duwa gali ka Delta Sir Bry, abi ko isa lang Delta Force kag Delta Virus. Doon din niya yung Delta Force Bacolod ya. Way patay sang Delta Virus dia. Joel Aligato Himenea, good PM Action Bry, monitor lang kami si Tivela, no? Stefania, keep safe and God bless. Si Bing Kiani or Kian, PM Action Bry, monitor lang ko dia. Salamat gid. John again, attorney, ano makomment mo sa PDO laban meeting sa Pampanga? Ano ang mahambal wala man protocol? Bao, nalipat ko ni kagila. PDP laban gruning Bonsulingan mo, no? Milchorita Ferrer, thank you, good ma'am. Leia Younger Esquivel Araman sa Talisay, keep safe everyone. Romy Agsam, Rosalina Arellano Espadero Araman, salamat, no? Si Jocelyn Liboon Dispoho Action Bry, tamyaw lang family Octavio kag family Liboon sa Punta Taytay. Nonoy Papio Araman Action Bry, gakadula ka bitin. Once gani naga-mute ko, may ginalawag ko ng endorsement sang herbal products na hindi pwede ma-on air sa Facebook, no? Dali man lang na siya. Troy Mindanao, shout out ang Team Samurai Bacolod Chapter. May Team Samurai di gali. Carmelo Garingo Araman, Inday Blaza, thank you gid sa pagmonitor. Sige, mapahuwayway ko gamay lang, hindi ka mo maghalinda, hadra lang ka mo tulatan nyo gid kay balik kita. May dalag ko pakita ng mga balita. La 7:55. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, kabayan na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Semlas 8:05 na. Gina-endorse Line. manamyaw kita sa mga utod ta, may gabi Bray, tamyaw man sa taga Pandanon, kay Mama Nita, Joy Joy, Manman, Baby, salamat gid pamati gid sa aton. Salamat gid ra sa inyo. And good evening Bray, monitor lang kami dilihog lang tamyaw family Villanueva, Ison, Evangelista, Juanse de la Torre, Alion, dire sa may Udyong, Kamandag, La Castillana. Sige. Action Bray, maing gabi, pamati gid kami firing line si Utsoy, Cyrex, Paulo, Justin ka sa barangay La Granja, hasta sila ni Fred kag Judith. Salamat gid ra sa inyo, no? Portik baskog sang unos mo gabi ba, no? Action Bray, maing gabi biskan ano ka saway mo sa mga dungol, may mga airsoft gani nga tipon-tipon pa na sila. So hello Delta Virant airsoft para more panghalit pa more. Pero may nag-text sa akon sa ulo airsoft ngayon. Basta larihom lang ka mo ga airsoft mabla. Action Firing Line. Good evening, Bray, monitor lang kami din sa Cambarosa. Jutay, tamyaw ko lang si Angel, Siren, Gapanam. Gapamati, gid subo. Si Jen Oy, si Sir Araman, April Banaag. Action Bray, good evening. Watching subong sa Tagig, Syria. More power, God bless. Salamat. Si Love Castillanes Araman, Alex Blance, ang wala nag-observe sang health protocol, kung nagabayular dapat sa wayon, respeto man kita sa tanan nga mga tao. Gusto gid na. Kalikong sa wayon mo, tulokon niya ka masakit, kung gatalikod ka na, mudluan niya ka pa. Action Firing Line. Si John Vicente, Malia, good evening sir. Pakigreet naman family ko, Himamaylan City, Barangay Carabalan, Family Vicente, John,
sa barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, nagamonitor gid, no? Si Juan ho, dali gid lang, ano? Isa-isa honta ni sila. Si Rodjon Castillo Araman, si Bots Howard Dambalya, Bryce Duterte gintikitan man ni Taba kung mag-speech wala man face shield. At ikaw lang isa di man pwedeng o basta distansya ka lang pila ka metros, bisan ikaw lang isa pwede ka man nga wala ka face mask ka face shield mo, na basta layo lang ti. Kung naghambal si Duterte, maybe ti layo wala guro taos palibot siya, kung may ara ti una pa siya nga sa lawayon, no? Action firing line. Sige, action an, tirahan na lang da, birahil, ano lang sinya silang ko diyan, no? George Gargasiran, ano ang sistema sang eleksyon subong nga pandemya subray? At way sa mga guidelines sa aton sining Comelec, tuon pa sila sa sining mga tinian. George Gargasiran, ano ang sistema sang eleksyon? Okay, nabasa ko na. Ana Sinoro Kabaskog hangin ulan di sila Carlota. Amo man dis Bacolod. Ana Fe Jeronimo Araman, naga-monitor sini matinion sa Pahanukoy. Thank you, Git. Milan Oligo, ginagreet siya lang Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa. Na? Sa singkang na si Sir George siya, naga-monitor. Sige, ara sa aton sini nga linya mag-aksyon. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si Second Lieutenant Wian Sandag, ano? Sang Civil Military Operations sa 15th IB. Ma'am, may gabi sa imo. Welcome to Action Radio. Maayong gabi, sir, kag sa mga naminaw subong sang Action Radio, sir. Okay. Sige. Magkasinabot yung taan ni ma'am kay Bisaya. Dahil ka, ma'am, no? Yes, sir. Ma'am, kumusta, ma'am? Ang encounter diha sa may kando ni ma'am. Hantod karon sige paghapon ilang lagsanay diha? Yes, sir. In connection yun sa kaninang umaga. Yes, ma'am. Na-encounter sa Kanduni, particularly sa sitio Ginobata, Barangay Kaningay, Kanduni, Negros Occidental. Bali, 06:30 kanina, sir, no, yung na-report ko sa inyo na na-encounter yung tropa. So, today, sir, in connection dun sa encounter, then hambal ko kanina na mga 10, meron pa mga kutukan. Bali, meron tayong total na series of encounter today, sir. Same with vicinity lang, sir. So, mga 4 na encounter, series of encounter today, same vicinity. So, yung nangyari sa overrun ng tropa yung gina-harbor site ng kalaban. So yung harbor site nila can accommodate 30 to 40 na armado. And nagka-come up yung combat operations because of the informations ng ating mga sa community sa area, sir. Kasi accordingly is nangihingi ng bigat, ng nanakot, yung mga the usual na ginagawa nila. But then for the casualties, wala sa government, sir, ito sa tropa. Then, hindi rin namin ma-identify, sir, yung sa kalaban na casualties. Kasi sa amin lang is nakikita ka namin yung mga blood stains, but wala kaming maano na body talaga. Blood stains lang na sinusundan ngayon ng tropa kung ano yung mga blood stains nila result sa encounter. And nagpapasalamat din kami, sir, sa community kasi nga dahil doon nagkakaroon kami ng combat operations. So, sa support po ng community. And ito lang is nagpapakita na effective yung community support program na campaign ng government para mawala yung influensya ng communist terrorist group. Kaya nga yun na siguro nagpapakita yung tao mo may mga reports, nagbibigay ng information. And then, buti positive, sir, nga nabangga rin naman ng tropa yung mga kalaban nga nandun din sa area, positive talaga na nandun sila. And normally naman, sir, sa encounter site may mga bahay tayo doon, may mga bahay na malapit, iilan lang sila na nandun sa malapit na area, bumaba and then nag-report kay Kapitan na si Sir Honorable Edgardo Monserrate, Barangay Captain of Barangay Kaningay. And with the support of the Barangay Councils, nag-repack sila, sir, for the mga na-evacuate. But wala talaga sa evacuation center kasi yung mga nasa taas, pumunta lang sila doon sa mga along the highway na bahay na relatives lang din nila kasi ilan lang naman sila doon. And na-provide na naman sila ng protection din, i-ensure ng 15th IB or ng tropa na safe sila sa pagbaba. I see. And as of now, sir, hindi pa namin sila ina-advise to go back sa area since nandun pa yung tropa and
kasi wala pa kami in-announce na okay na yung area. Aha. And direct communication naman po kami ng barangay council and also dun sa tao. I see. Ma'am, i-check lang namin, ma'am. Yung, pag sinabi natin may mga evacuees tayo, mga ilang families ito or ilang individual po, more or less, ma'am? For, according to Kapitan, 14 household lang, sir. But Okay. yung pinakamalapit lang dun sa area is mga 5. But the rest are scattered na siya malayo. Nung may narinig na putukan, bumaba lang for their safety. Aha. Okay. Mga 14 household lang, ano? Oo, mga ganyan. Yes, sir. Okay. Ma'am, hindi masabi na ba natin na mayroong casualties talaga sa trupa ng NPA? Kasi sabi niyo po kanina, may bloodstain na yung nakita natin doon sa area. Either, we cannot say, sir, no, pag wala kaming nakita talaga. Body. Just to be fair naman, oo. Pag wala kaming nakita. But yun lang ang masasabi namin. Yun yung sinusundan, yung blood stain Aha. ng during the encounter. Kasi Okay. nga, may 4 series na encounter. Yung mga yung pa-withdraw sila din na encounter sila ng ibang tropa namin sa area. Okay. But Oo. still ngayon ongoing pa rin, sir. I see, ma'am. Sinabi niyo po kanina mayroong naobiran na yung Philippine Army na parang kuta ata ng NPA. Mayroon ba tayong na-recover Mga doon? tinulugan lang yun nila, Tinulog. sir. Hindi Sige. talaga siya parang kampo. Harbor site lang nila yun, kinainan, mga ganun. But not really nga talagang tinistayhan. I see. May mga recoveries. Lamang lang matagal. I see. May mga recoveries As na of ba now, tayo doon? sir, recoveries, wala pa pong mga reported recoveries dun Aha. sa area. But ongoing yung clearing operation. Okay. Ma'am, yung sinabi niyo po kanina na ayun na may sightings talaga sa early natin na morning na interview. Ilang buwan na minomonitor ngayon ng NPA ng Philippine Army na nandyan sila, ma'am? Matagal na ba? Bali, continuous naman po yung effort ng 15th IB, especially po ng Community Support Program. Aha, And okay. kaya nga, yun yung good thing is laging nakakausap namin yung tao. Aha, So, nabibisita yung tao, nakakausap, and yun yung resulta na naintindihan ng mga tao. Kasi yun yung maganda, sir, na nakakausap sila and naiiba yung mindset nila. Okay. Na hindi na yung mindset na ini-instill ng taga-kabila. Okay. Clarify lang natin again, ma'am, kasi kaninang umaga, ayun, may mga reports na merong casualty doon sa Philippine Army, but as of this moment of time, talagang wala ding mga Wala po, sir. walang mga Yes, mga sir. nasamaran or napilasan Wala, Ilonggo. sir. We will report naman, sir, if ever meron kung both sides, kung sa kanila meron kung meron lang kaming mga accurate talaga na information. I Then see. we will release naman sa inyo. Yung mga families, ma'am, na displaced doon, alam naman natin meron sila mga antog nito, mga inaalagang hayop, so naiwan lang doon Yes, sa kanila, sir. ma'am, oo. Naiwan dun kaya nga gusto nilang bumalik, sir, but for Oo, bawal. safety, wala. But we already informed din na yung sa tropa namin, in case may madaanan sila, Aha. na i-safe ka lang kung ano yung man yung mga hayop na madaanan. Aha. But yun nga, dahil nga dun sa mga hayop na gusto nilang bumalik. But pinaintindihan lang namin, sir, na saka na muna sila bumalik for their I see. safety. Ma'am, lastly, ma'am, yung na-encuentro ba ng Philippine Army doon, 15th IB, anong pangalan ng grupo? NPA nga sila, pero di ba may Yes, mga sir. may pangalan? Ang kinoconfront ng batalyon namin sila is Southwest Front. So sila yung isa sa mga members ng platoon ng Southwest Front. Aha. Sige, hanggang ngayon patuloy pa, no? Walang tigil, Yes, grabe. sir. Oo. Yes, sir. Oo. Para po sa Kalinong Sang Negro, sir. Kasi nga, dito din yung sa campaign po natin sa government na yung sa LCAC natin, sa EO70 and the local communist armed concept. So, para continuous pag ara ang Kalinong, ara ang development din, sir. And ara ang 15th IB to do our mandate and priority namo ang secure sa Negros. Especially to sa area namin, sir, sa 6th District. Yes. Ma'am, ang 15th IB ba is under gihapon ng 303rd o 302 na? 303rd, no? Under siya ng 302nd Brigade, sir, 302nd. based on Satanhay yung brigade namin, sir. 302nd na. Ma'am, Sandang, Yes, sir. maraming salamat po sa time. Salamat Sir, din yes, kaayo sir. sa imong time nga Daghang pagpanawag din. salamat po, sir. Thank you Sige. so much, sir. Anytime, sir, we'll update na lang. Sige, sir. magsinabot Thank you, sir. magsinabot raman jud ta maging ani. Bisa maginom-inom Yes, sir. patagtubang bahal, ma'am, no? Okay ra kayo. Yes. Salamat, Sige, sir. ma'am. Salamat ng gabi po sa tanan sa Naminaw din. Yes. Thank you. Amping, ma'am, amping. Yes, sir. Action firing line. Aksyonan, kasabot ka unsay amping aksyonan? Kasabot ka ano sa amping?
halong yun aksyon. Action firing line. Magsinabot ra jud ta anay mag-inani no. Sige. Wala untat patulag sa naila daw kaapat na to sila gisagi katabuay kag magtiniruhayo sa kanduniho. Te may 14 na ka mga puloy-an ang ginpang layasan sa mga pumuloyo didto. Syempre, ang bala way nagapangilala ya kung sino da. Action firing line. Oo, pero wise liya sa mga evacuation center kundi sa mga pamilya nila sa highway nga may ara man sang shield sila subo nga protection sang Philippine Army sa nasambit nga area, no? Si kapitan na lang bahala da nga maghatag provide anay sang ayuda. Action firing line. Ay grabe wala untat si pandemya pati ang away sang mga pareho man ni mga Pinoy tanan-tanan. Hindi naman di mabasol ang Philippine Army kay mandate nila ini nga patawhayon ang Pilipinas mo. Action firing line. Hindi taman mabasol ang NPA kay may prinsipyo mas lagi na tindugan. Ay Pinoy batok Pinoy susko. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, alas 8:19 na. Pagbalik naton karon dugay makaksyon, dugangan ta ang aton sining mga balita para da sa inyo, no? Sa aton sining pangalagan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Madamugin nga salamat. Si Dali de la Torre Lupes, good evening Sumbray, basta kontra partido mo gidna sang si Mayora ara sa isa ka barangay upod yaman to ang mga kabataan nga wala ga face mask. Sa social distancing, no? Laman ko no. Ti okay lang niya, tani gintikitan man siya eh. Sino nga Mayora? Mayora pag itang imo pero di ka pag hindi mo hindi dali, no? Okay. Dindo Sariego. So, bright good evening. Pag-greet ko apo ko si Kimi Sariego, naga-stay at home. Baka very good, no? Si Dino Swanke. Action bright evening. Ang sasalakyan, wala face shield. Kag kinuparay man. Dapat na sawayon man tani kag tikitan. Matugina sa aga na interview tayo si Taba Yulinggo ang pinuno sang task force. Kung gustohon gid pagkadamo gid, tayo nila may consideration. Kay pigado until san okay ta mag-consideration ka mag-antos yung pandemya kung may consideration ng tatanan, no? Dapat sa wayon gid, no? Sige. Kayambal ni Sir Swanke diho, para sa Palarihas hindi ginapili lang diin nga area. Libertad, Central Market, Burgos Market, halos tanan wala face shield, iban wala man face mask. Kakadelikado sino na dapat masaway kag matiket pamangkot na action bray, ha? Thank you, more power program mo kag halong gid permi God bless. Kita nga tao pwede kita kasaway pero kay ti may hadlok man ta nga isa mga akig mga sawayon mga pareho ta. So dapat may poder gid mo magsinaway pulis, ang traffic enforcer, ang task force disiplina. Amo ni tani gid may poder gid, no? Tongburan Tuario. Action Bright, good evening. Watching live sa Bilye Arte Condominium. Dihog lang great Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Lalagsa na Castillana. Akon wife Ria Tuario sa amon 4 kids, RR, Aming, Princess, kag Zia. Sa Bilye Arte Guards, headed by Company Guards Tuario, Noel Palma, John Mark, Sulweta, kag Alejandro Bogart alias Boy Mulases. Sige. Si Ray Bakil, patay na mga alalay mo to, boss. O ano ni ko naman. John Mark Sarmiento Liardo. Virgil Pinda naga-monitor man. Tamyola ko no si Jennifer Hormigos. Thelma Igiko, Lydia Bustamante, gapamati gid sila now. Keep safe and God bless you and your family. Salamat. Tuto balulot araman si okay. Dalong kita, no? Okay, si Mariela Isabel Lopez, bang sexy kagwapa ko nga classmate ng high school, no? Evening sa bright pero tigid ang hangin kag ulan diri sa barangay Cabog. Brown out ang sunod. Paghalong gid ang mga nasagwa sa pasubong. God bless us all. Tuod ka. Jimmy Oliveros Latido, bayang gabi Bray. Monitor kami barangay Mailom. Salamat gid. Sige. Sige, no? Aha. Dalang ko na esta
Ang iba na naga sa lalampaw, hindi ko mabasa gid, no? Sige, pasensya gid so hindi ko malambot, no? Pero tigna tingwaan ginaton nga mabasa ng inyong nga mga mensahe, right? Sige, relax ko. 8:23. Paki-share lang sa live ta, ha? Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patungod na mensahe, wala sang hinagang pinggan. Patay Kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:25. Nami gili ko na mo ng sit-up Action Nelms, no? Kaya malawig-lawig ang aton nga tuking-tuking, no? Sige. Aksyon Firing Line. Ariya, Gluterna Plus Capsule, mga kaksyon. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Last 8:26 na sa aton sini nga pagpangalagad ante sa report with Action Marlon Hinabiya, mga kaksyon. Tamyawon ta niya na mga utod ta nga nagatutok halin pa kaina, no? Ariya, bukaron ko diyan ang sapyak man ding mga news naton o mga mga greetings naton, mga kaksyon sini gabi. Action Brian, mati lang kami di si Lilibeth Oriendo Cabigo and family sa Pahanukoy. Sige, salamat gidra sa inyo, ano? Ang iba na rin pa di sa piyak ko. Good evening kay Nono Miravalles. Salamat gid. Hi sir. Okay, sige. Icon gali karon gali si Action Marlon sa Action Night Patrol, ano? Sige, ayon ta siya. Action Bray, ako man mapadalagan presidente galing Alimango kasag kag Alikumo. Hikay kay gapangayo ko bulig amon di gapangitaan ko certification. Nga ginapangayuan akon prisya. Hospital utod ko wala gid promayo may naluoy man sa akon sa Alicante ni. Okay, may kami naluoy, ano? Action Bray, good evening. Monitor lang ko sa programa mo, Yolanda Pasamantis, ang Bago City. Salamat.
Action Bray, biskan ano kasaway mo sa mga dungol, may mga nabasa ko na ni mga ulong ersok ngayon, no? Action Bray, mayo gintani, magaan kami isa ka sako bugas sa taga pamilya barangay para di kami malumos. Oo, malumos. Na may connection din sa kay Sir Albi Benitez. Oh. Good evening, Action Bray, tamyaw ko lang mga bata ko sa barangay Tangob. Action Marlon, Sharon, kag Aljon. Ay, okay, no? Mga anak nila ako ni tatay ni nung Marlon ni, no? Kag mga apo ko si Quincy, kag si Prince. Anaga panamyaw si Sir Albert Rivera Sr. Wow, sige, salamat gid. Arama si Randy Amarila RC, naga-monitor man si Janet Flores. God bless, salamat sa pag-monitor. Capital Reports. Ang balita ni Action Marlon, hinawiya dulong sa Tonsang D3 Bayoduga. Okay. Son Braya manang nabatsagan ni Negros Occidental Governor Abong Lacson sa pag abot sang nagabot na gid man ang ginpainal gid kwarta sa nga provincial government na COVID-19 vaccines ang gitawag nga AstraZeneca Axon Bray ay kundi isang way pa to nag-umpisa ang paginabot sa mga bakuna kontra COVID-19 diri sa Pilipinas. Dari nag-umpisa ang inistoryahan na mo. Ang mga LGUs dapat pain ka pa kwarta ay bakal bakuna. Ibang ganito aksyon bra nga mga gagmay bilang ang mga munisipalidad. Why gito sa napain kaya man sila kuhaan kwarta. Gani man. Ti ang dalagko naman yung mga syudad nag-allocate gid, nag-allocar ang probinsya nagpain man o naglapot pag punto aksyon bray nga mayara sang kasugtanan pangagin permahan mo. Bulan sang Enero to sining tuig 2021. Tinagulat-ulat man ang mga local government units kung saan oged aksyon bray maabot ang bakal nila. Dagaway pa aksyon braya sang ining full payment balang natabo. May initial ito nga down payment, advance payment, mga 20% para aksyon braya ito po. Okay. 20%. Pagi pa to sa pag-deposit. Galing natabo, ampal ni Governor Bong Lacson, tamo na mga binulan nagkaralagi, naulihi pa yata naabot, ining ginpainan nilang kwan, nga bakuna. May nagidabot man nga mo man nga sahi AstraZeneca vaccines man purti donasyon niya. Halin sa gobyerno nasyonal pagi sa Department of Health Action Bray. Ikaw mo kami yara sang kasugtan na permahan, di man pwede nga bawion. Pagkaroon mabalik naman Action Bray sa istoryahan na ito, kundi usik naman tiyempo. Tiway na lang, ulat na lang Action Bray ang mga LGUs kung saan maabot. Pinagabot gid man kapon, Hulyo 19, udigin order 100,000 doses sa AstraZeneca. Nagligat to report naton nga ang manugabot 3,500 doses. Ang nagabot ang sumbray nagjutay pay daliya. Nag 2,900 doses na lang. Ikon masumahon, masumbray sa percentage, sa porsyento, tumakagamay 100,000 mo, ti Dosmel. Nakon lang, mga 2.5% lang. Di basigin tunga sa bilog ng Pilipinas, Action Mar? Ang pagpati ni Governor Lacson sa Linyati, basi may rason man kung nga amol ni kadutay nga ang nag-aabot. Bakit nga, una bes, ang pungsod nga nagaprodukto sa ng AstraZeneca Action Bray kasi kung damo pagin sa nagapending why nila bala mapadalan muli nga ko sa mga isda pagin ulatado lang at least may ara ba lang Action Miura atong gin purchase or gin procure sa nagalain-lain nga mga LGU kasi sa ulihi kung matuigan Action Bray kasi kung mangin isa naman kay isyobla langadaan ang bilis sa 100,000 doses. Kudako, no? Bacolod City, gani mas dako pagid gani yan, di ba? Ano di ilaya? 300, apila to, 600,000 to, doses to ila?
Ote daw, pila ka milyon, to papay nila, mga 300 milyon. 300M to? Oo, tira ko. May ara pa kita na sumpray sa Luzon, yung 1 billion pesos kita. Grabe, no? Hindi pa nila, ti ano to, kung sa 1 billion pesos, sumpray man nagabot na man. Oh. Pero dali sa Negros Occidental, tiyampal ni Gov, chidihon na na. Si Tohod, kung ginakulamang sang supply, ito lang nga pungsod nga na produktuhan sa saring AstraZeneca. Posible gina action market amo na hambal na tonbla ang mga manggaranon nga mga pungsod gina package pa lang gina obra pa lang ginabayran na daan mo. Oo. Man. Oo. Pero may nagabot man action bray dungan man sa pagabot sang 2,900 doses sa AstraZeneca. May arasi parit pagid nga AstraZeneca pagid ya. Ugaling halin sa gobyerno nasyonal nga donasyon. Libre. Libre 10,000 doses ya. Dinihan, no? Daw kasi kuwawi ka action na bray, no? Hindi man pwede siguro mawion sa provincial government to. Kasi rin again down, no? Base may palagas pa na guro may ara ginaguro. Oo, may ari ni guro na buta banta-banta man nila guro kung sa ano matapos ang COVID-19 amo gina. May delivery kung sige ila sa ding pag-deliver ang sombray. Then bakuna ini 2,900 para ang sombray ni sa A4 no? A4 na, Ina, lain na nga priority group action na bray. Mga kuana ni, mga trabahante na ni. Yes, correct. Ang sarang nga mabakunahan nga kanamon action bray 1,450 ka mga tao. 1,450 amo na target ka bakunahan. No? Tunga mo. Ang tunga sang 1,900, 1,450. No? Una nga dose, kag first dose. Kagamay-gamay, no? Ano man? Himuon in action bray, umpisa Hulyo 26. July 26 to 30, ang vaccination sa A4, ihimuon dara sa Negros Residences. Pero tapos, nila ang action bray subong, dara sa Negros Residences, kay dara lang na aksong bragi na patigayan yung pagpakuna gamit ang Pfizer mo kay dito sa Silay. Kung may sige-sige pa aksong bragi dara may nakaschedule pa nga pagpakuna, ikaduwa nga dose ang Pfizer, tapuson anay na. Antes umpisahan ang pagpakuna sa mga A4 sa July 26 to 30 action bray. Kay may sulodlan man tading sigurado gid Di man nagrumag kalapan o sa action mara. Yes. Ang Pfizer bala sumbray di pwede mabiyahe mo. Gani man Alayo, lain niya balitan sa Pfizer. Kita mo bakulod way panik baton diyo. Ni man? Gina-check ta bagay ang sumbray ko na naman yang ikasarang kay balitan sa ding nagabot pala nga Johnson & Johnson. Ini ang isa lang ka shot ni no. Single dose ni siya. Johnson & Johnson pero galing report ka na baton ta. Target ka bakunahan sila mga senior citizen para hindi na mapuluyan ka. One strike lang kami. Sarang kay di mayara gid man action bray senior citizen nga napuluyan magbiyahe mo. Pagkatodo pa sa Negros Residences, di mabulubudlan na para sila. Parang hindi na sila mabuluyan mabalik pa sa second dose nga schedule. Johnson na lang yung iturok sila para tag-isa lang ka dose. So amo man ang Johnson & Johnson, hindi na pwede mabiyahe action mar? Amo lang ato sila nga i-check taxon na bray, kaya siguro mas grabe pagka nakabalitan sila Gani ba no? Kung kay tag-isa lang mo. Gani. One dose lang yung action na bray, ikumpara sa ibang nga mga COVID-19 vaccines nga second doses kaya kinanglan. Pero mayo kay damo-damo ni no? Then tambil din abot para sa Negros Occidental 70,000 doses action na bray. Isa ka vial sang Johnson & Johnson bali 5 doses na siya. 5 ka tawo abing matiruhan sila. Yes. Ang AstraZeneca isa ka vial damo-damo pagit ya. 10 doses action para na ya. Ang AstraZeneca. Ang Sinovac nga mo na una nga nagabot ko diri sa Pilipinas kasi sa Negros Occidental 1:1 lang na siya. Pero grabe na biyang akon nga pagpatigid sa Sinovac Action Mark kag Sinopharm. Kay nga ang China subong way nakakabati nga may patay to sila Gani man tila na produkto. Kag dawayan na ya bati ang China kon problema COVID-19 pagambala na. Why na mga delta niho daw ka why na kalinong na gito sa ila Action Mark.
Man, so Marisa, no, ari ang medyo pagkadismaya ni Governor Bong Lacson sa pag-abot sang ginbakal nga AstraZeneca sa probinsya. Yes, but very little lang. We ordered for 100,000 doses. I think less than 1,000 doses will be our share, no, from the AstraZeneca that we ordered. I think they also have their problems, especially in the country of origin. You know, they have their issues also with COVID, so obviously their priority is their own, no? It's very disappointing because we were even expecting that what we ordered from AstraZeneca will be the very first vaccines that will arrive here, but so many vaccines have come already, and we're just about to receive our first batch of AstraZeneca that we ordered. Tika layo lang surprise sa mga binulan kay ang adlaw kag bulan nga nakabaton sa una gid ya nga sahi una gid nga COVID-19 vaccine sa Negros Occidental March 10 ta sumbray. Naligid nga mara suggest sa Sinovac to kag hindi AstraZeneca. Amo nang lantaw-lantawon ta dason basi makibot ta 50,000 na niya. Oo. Kabaypan kung nag-alawig dapat damo man para nga kaya hambal ni Governor Sombray ang kada sigon sa ato sa dinga vaccination nagadepende pa na sa nagainabot nga kadamuon sang bakuna. Correct na kaya ang Pilipinas subong dumduman mo to last week ang survey sa SWS to nga nag 40+% na ang kadamuon sa willing magpabakuna, Action Mark. Yes, correct action na bray. Kag samda nagalawi ang sumbray, ini nga porsyento, sa mga saka, pag na siya. Tingin na pangita ta, 70% sa aton sini population. Ti gamay-gamay na lang kulang. Oo, tiyan mo nang natawag nilang mag 70% na herd immunity na. Herd immunity pwede na. Ang sumbray nga, pwede na nga mahalog-halogan na. Mga restrictions na kita patuman. Hopefully, no? Mayo ginang balita mga mo sina. Yes. Ang update politika sa probinsya sumbray sa level ni former Congressman Albi Benitez pa dasunan kalana. Abi ko may bago kada. May bago ko pero hindi pa pwede ang sumbray mapalayag sa publiko. Actually, damo na sumbray sang nagkumpirmar sa akon. Nga mga kaupod ni Benitez bilang konsihal sa pagulod kandidato. Wow. Dumiyara to ko nung nag-ayo nga wagin baton mo? Ito? Tuublan na mo. Pero may pila na sumbraya nga nag-communicate sa akon. Via text lang. Ga reply nila yes. Yes, Mar. Papun ko na. Papili ko. Purtino? Wala to raton ta na, pabitinon ta na Action Mark kinanglan sa ilagid halin mismong bakbak. Di man, hindi sila mapalaya sa Bray. Tukla to nila si Benitez mismo. Pero Action Mark, amo niyo, siyempre, pukot politika ang pagambalan, ikaw ya, sagad ka na Action Mark sa mga pulupanan awan bla. Anong bintaha Action Mark, how? Subong madeklara ka na or dito ka pa sa filing of COC? Anong bintaha ka disbintaha, abe? So, alakan sa mga sombra pang pungsod nun na nga level. Mas bintaha kung makadeprano ka. Aniya pranawan ko na. Aman, una bes ang balan ka social media. Correct na. Dara ka makakuha sa mga ideya. Kung ginabera ka sa tao, kung ginasuportari sa tao. Kaya hindi tulo baligis kaya hindi ka dan kalagaw, mayo mayad-ayad subong, kundi timpranohon mo pa, kag dira kaya atake sa social media, libre. Hindi ka pa kapanghatag kulo 500. Mano, ara nagande ho. Duterte ada serison, kasalulupa ng ila sa ngalan ho. Tag 15 na bilog mo. Isa isip ko. 16 na? 16. Di sa mga gabi ho, si Soto. May confirmation naman. Sila niya, tayo na, tandem namon ni Juan. Ni Lakso kang Soto. Yes, tayo na. Di na mga mapag-gross kag kululbaan, ina nga tandem nga doon na, kay mga maayan-ayan din Action Mark? Kung makalabot di kay Manny Pacquiao to kasi kung di ba labutan sa boxing Manny Pacquiao meron show mo sa bla. Ti laban-laban gid kung mag-of the 9 lang ang tatlo dumabakod-bakod man Aliman, bintaha kung makadebrano ka anunsyo. Away ka ba na sa supakon nga kasuguan? Correct. Okay, hindi man na electioneering kay nag-declare ka malang padalagan, way ka man naghambal nga butuhan nyo ko, di ba? Mo gina ang ila sa nga bantayan ta ang tinaga nga butuhon kay base kon mas malipat sa labla.
Pats Labla, sa mga action na baraya, sa nasilenta na hulaton ta, Sige. couple of weeks mo, ampal ni Benitez, mismo may mag-anunsyo, isa sa ngalan sa mga kandidato niya, wala man gimensyon kung halin sa Vice Mayor, Congressman, basta sigurado na iya nga mag-konsihal gid. Bosan jagi din. Puwerte. Basi kung magpareho ang pala action price sa Duterte administration nga senador line-up na basi maglalapaw ang plus 12. Sulolo brate kon like for example si Sara gid man magpresidente, ti updon nyo man na tanan-tanan bisa naglambot na 30 bilog senador ya. Oo, ang action price na i-adapt na ibon. Adapted na sila. Adapted, oo. Okay, dapat 12 gid lang yan mo. 12 lang. Yes, lain giban kapit kung administrasyon mo. Oo, kung adapted ka naman yati, may man kay makakapit ka da maka-income ka pa. Dugang pundo Kung adapted ka action price, mo na rumitahan pwede ka nakaupod, kag pwede ka magkaupod sa piyag grupo, adapt ka mas piyag grupo. In short, malingbing gwa mo. May natabo na naglikad ka mga eleksyon mo nga araman sa sapiak kay mati adapted lang siya. Sige lang tulaton tanan dire no. Ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na maron hido mo yaw na sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Abi ko piho na tong lawagon Action Marlon way pagali. Ginahulat-hulat ihulaton ta no. Pero ang mga sources niya sina piho na like for example ining nag-ayo nga mapapili amo ni na maupod kay sa line-up ni Benitez pagkatapos way ginbaton. Bisan ako ya sigurado. Action Firing Line. Kasinsya lang kay do hindi kang batunan mo porti nga pagsala action nelm sa grupo ni Benitez mo. Hindi ya basta-basta nga tiupod ko da dahil mo na kasinya sa kamot mo. Padalaan niya kaya kagi monitor siya ni klase yan nga tao ni man. Di ni siya halin ni siya. Basi pabutang tadi sa Italital kung popdon tani. Action Firing Line. Husto man ang ginhimo ni Sir Albi Benitez nga tuturon niya man pagpili man. Hindi man basta-basta inkwentrohon mo ni si Mayor Bing Leonardia kung alang-alang ka lang ti pungko ka na lang sigad pahuway ka na lang. Action Firing Line. Pero kay may pareho ang balagali Battle of the Champions. Champion versus champion. Ang pamangkot ano ni sila nga mga champion. Action Firing Line. Ang isa diya hambal niya si Benitez ya champion sa champion sa proyekto sa 3rd District. May nagasinggitan din, way ko kita. Action Firing Line. Ang sa Bacolod naman ni champion sa kadamuon sang kaso, mga tututuntugid yung mga tao. Action Firing Line. Social media na ya, ila na ya. Kung kabasa lang, kung kag-utoy-utoy kita kadlaw. Sa puro champion. Pero sige hulaton ta. Kabala ka subong si Benitez, may ginaatubang pa nga mga reklamo sa iya sining residency no diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Battle Royale ni kuno mo. Ambot lang sige. Anon tani mo si Toto Dennis Richard Tiburoma ginapangita yagid si Councilor John Gamboa sa diin niya si Councilor John Gamboa di way takbalo kay independente to sa iya pero nagapabatsyag nagapahutik-hutik to siya nga kung gusto ni Sir Albi maupod man siya Action Firing Line. Tidwa tong papilian niya, Vice Mayor o kon kongresista. Kaya mag-graduate ni siya sa pagkakonsihal. Siya pero kon waigid man, may dependente kuya. O daw sila pa ya, arroz kaldo lang ang sakalam. Action Firing Line. Kung makatilaw ka mo sa arroz kaldo ni Councilor Gamboa, mambal ka mo nga papili, liwat pro. Action Firing Line. Pero why kaya naghambal nga mabuto ka, sugo mo lang siya, papili ka lang. Daw mo na abi, no? Si Councilor Canutan before, nga councilor sa Bacolod, nagatayada man, do kundi konsihal ni, kongresista man, purti yan, no? Oo, Councilor Canutan, anti-corruption. Councilor Canutan. Action Firing Line. Sige, pambasahon ko ng iban karon ma-commercial ko anay mong oras ko bitin ba karon dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing. Si Ami Rivera naga-monitor. Salamat ginupod kay Nicola. Dennis Richard Chicago Bulls versus Detroit Pistons kuno ho. 90s ina nga mga away. Purti kagid mag-comparison ko to Dennis no. Akon paglantaw gani kuan mo inang Lakers iya. Lakers versus ano man. Way ko may bunggo basi Hinebra guro De La Cruz, Jero, good evening. So Brian, monitor ko lang kaday Papa Roy De La Cruz, kag Mama Jane De La Cruz. Gapamati, gid gabi-gabi sa program niya. Salamat. Baybot Pastrana. Action Brian, monitor lang kami di sa Alihis. Salamat, gid.
Bert Hirapusco Caraballo. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang si Nanay Linda Hirapusco Caraballo sa sitio Mayang, Candone. Layo ni Senyo Dangkwan. Ang siniruhay na subong. Riaglo Ornalde Mijay, nagamonitor sa Hong Kong. Si Dennis Liwat, tambal niya, amo na gani sir nga sinubak ginpili ko. Ginakuno-kuno sila halin ang COVID, ti sila mana kabalo sang bulong. Good evening. Gusto na hambal ko si mong ginagani. Nga ang sinubak, do kapati naging ko, kaya tiyo lang tawa, naglinong to sila sumong. Sila halin ang kuan, ang COVID, sa ila man na ang sinubak halin, meaning, kabalos lang kung anong bulong. Tsakto man, Sir James, no? So, tsakto man, no? Sinubak ang bulong. Ang bulong, ang makuna. Sige. Si E.B. Rigby, good evening, Sir Bri. Monitor lang ko always in your program, no? Sa Bago City. Salamat, Kit. Arman Regalado, may gabi, Sir Bri. Monitor kami di Montara, Isabela. Pakigreet lang, Lola Murit, and happy birthday. Salamat, Kit. Bernie Gonzaga, God bless. Teresita Orita Kahuraw Araman. Thurs Vergara Sancho. Okay, sige. Torres Alex, good evening, Sumbray. Monitor lang ko Purok Laurel Mansilingan. Amo na ni pagwa sa mga balingbing nga mga kandidato. Amo ni tawag nga ang pula maputi, puro hulaton tamana. Ay, kasadya lang, no? Chris Vilma 3, yes, nagamonitor sa Estoms 3, Barangay Estefania. Thank you, Gid. Lilay or Laila Apas, butuhon ko na si Councilor John Gamboa kay maayo na siya nga councilor. Hana kanya hapinan labinagin kung pigado ka kag maswerte ka siya bilang country. Kita mo may score na si Sir John Gamboa. Si Bench Garbs, good evening, Sumbray, gamonitor lang kami diya from Mansilingan. Si Robbie Rick Aragon Agihon. Hello sir, good evening. Gamonitor kami sa family ko Agihan sa Barangay Singkang, Kalong-Kalong. Salamat. Mimi Ermida Duping Atong. Hilaksong Bright, sige pa pang tag sang kilala mo, away sila politiko. Muntat na, tagig Manila, Aksong Bright. Muntat na, kay sagi ko nila katag nga way kung gaan na magbasas na eh. Intrahong kanila kataglaw, tapos damo daw, iyawang ka pang remove nga sagi nila pabasa sa ako ng sagi sila ka ginamo abila guro basahon ko on air di man. Sige, ari pa gid iban ha bawo nga kadula iban si Madam Mariela Isabel Lopez, liga monitor. Thank you, no? Ruel Sason, good evening, Sumbray. Lihog lang ko tamiyaw. Happy birthday sa bata ko, si Marmar. 5 year. 5 years old. Birthday, thanks, Sumbray. Happy birthday. Salamat din sa pag-monitor, no? Sige. Paki-share pagida sa aton sa live, mga kaksyon, and keep on listening lang every night. Saxon Farming Line, kay ma-enjoy ka mo din. Hindi puro balbalana, hindi ma-enjoy ta diya sa mga topiko takag mga information, no? Sige. Ang iban ga saka daw ganung patlaw. Gabasa kapag kadula. Sige. Ma-relax ko kadali, balik lang ko didugay, ha? 8:51.
si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, Aryo, na nami nga balita ini mga kaksyon, no? Basi gusto bla makabaton mo 500 pesos nga cash, pwede na ni siya Action James, no? Basi isa ka sa madaog 500 pesos cash kada adlaw, kay magabalik ang amon sinipa premyo nga madugay mo na ginahulat sa ginatawag nga SAP anniversary sang Action Radyo Bacolod, no? Ini may connection sa ika-52 na katuig anibersaryo sa Action Radio, no? Managtag kami adlaw, ha? Sang 500 pesos. Ginatawag nga sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod mga ka-aksyon. Sinong pwede ka intra diri? Tanan nga pumuloyo sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ilabi na gid ang mga maukod nga tagpalamati sa Action Radio Bacolod paagi sa transistor radio mga ka-aksyon, no? Paano ka maka-intra? Umpisa Hulyo 16 ang ligad nga Biyernes 2021, bagabato ng Action Radio Bacolod sang mga entries paagi sa text mga kaksyon. Nan. Ipadala sa numero nga 0970-495-1202. No? Took and text na siya. Ang mga masunod, Action Radio Bacolod. Dali, kailangan, no? Action Radio Bacolod, programa kung sa diin na batian ang promo, no? First time ko rin nakabasa. Subong kayong akon oras, permi gutok ang imo pangalan, edad, address, contact number na amo na ipadala nyo. Like for example, abi, Action Radio Bacolod, nabatian mo, Action Firing Line. Again, Action Radio Bacolod, Action Firing Line, ang imo ngalan, abi, Juan de la Cruz, 54 anyos, Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City, plus ang imo sininga contact number. Nan. Kompletohon nyo gid ang inyong nga detalye para ma-validate inang entry nyo. Adlaw-adlaw pamati gikamos programa sa Action Radio para mahibaluan nyo kung sino ang tagdaog mga kaksyon, no? Sa kadadlaw mag-raffle sang mga tagdaog on air ang Action Radio Bacolod. Magtawag Action Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang kag dapat nagapamati kagid, no? Kay may mga pamangkot kami nga portis pagkahapos, pamangkot bala nga dala hungit nga pamangkot, no? Kundi masabat sa sulod sa duha ka tawag ang imo numero, mangita kami sa bag-o nga tagdaog or talawgan. Na that's why nga dapat kuan inang pamati kamo halin sa aga kag sa gabi gid para sigurado nga masabat nyo gid, no? 3 ka winner sa isa ka adlaw, umpisa Agosto, tub-tub na 3 ka winners sa kadlaw magabaton sa tag 500 pesos. Tub-tub ini sa Agosto 17 nga katapusan nga adlaw, mas damo pagid ini kay tag 12 gid ya ka winner sa August 17, no? Ipadala ang 500 pesos nga daog nyo paagi sa remittance center, no? Maka-claim ka sang premyo isa ka adlaw matapos matawgan kag makonfirmar ang imo sining entry dira. Sana magasugod ang raffle na Agosto 2 na kinahanglan text na kamutos ang text na number or number nga ginhatag ko sa inyo, no? Mga impormasyon nga dapat tandaan, ari hapos-hapos daw. Ang Action Radio Bacolod magaselebrar sa ika-52 katuig anibersaryo sa Agosto 17. Ang mga anchorman diri lawagon kung mga ngalan, ha, pamatigig kamo, no? Action Fred Salanga, Action Boy Duran, Action Artay Hupon, Action Rex Cantong, Action Wilma Sugaton, Action Marlon Hinabia, yours truly, Action Brian Morden, Action Eric Magbanwa, Action Alvin Grava, Action Jan Diaz sa Patrol Reporter, Action Dorel Cabato, News Center na, Newscaster, Action Del Salazar, Capitol Beat, City Hall Beat na siya, kag Newscaster kun hapon, Action An News Center kag Newscaster sa hapon, Action Eden Abuso, Newscaster, Patrol Reporter, News Center, no? Ang tagline sa Action Radio Bacolod, una sa balita, una sa aksyon. Ang extra naman sa Bacolod, Action Radio. Nan, pamati gid kamo, kag scan gid kamo da sa amon sini nga page dira, kaya pamangkot dira lana pangkwaon mga ka-aksyon. Nan, sige ang pamangkot dala hatag sang answer. Action Firing Line. Why na pabudlayay ni, no? Dapat pamati gid kamo kag paki-check sa inyo cellphone nga dapat naka unmute inang nagaring gid siya dapat, ha. Kay basi makaduwa kami tawag hindi nyo masabat pagkatapos sakit anyo, uy, Action Radio ni
ang paghinulsol ara permis ulihim. Action firing line. Ti subong pandemya pa, kadako na sa mabuligan sining 500 pesos. Good luck sa inyo tanan-tanan. Action firing line. Si Mimi Ermida doping ato nagamonitor ga ginamo sila kalayo patugani sang intulin. Ruel Sason, good evening Sombrali og lang ko tamyaw, happy birthday. O nabasa ko na. Sige. Ari pa ginang iban ho, no? Check attendance lang from Racing City, God bless. Action Bry, always ga-monitor kami sa programa mo. From Magalion, Cadre Moises Padilla. Sige. Tichimpo ko si Tita Ida Galio, Rio Sura, ang manog konsehal sa Murcia naga-monitor, manghod sang Vice Mayor sang Murcia naga-monitor sa aton, kag si Nanay Linda kag si Tatay Ide da Rio Sura sang Murcia naga-monitor man. Action firing line. Hindi kontento sa radyo, dito pagin siya namati ya sa TV nga nagalantaw. Nagalantaw lang 74 oras. Action firing line. Sige, no? Si Senador Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III na nag-anunsyo na nga magpapili presidente si Lacson, vice presidente si Soto. Ara na, may mga inkwentro na. Action firing line. Why nakita oras sini Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa magyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. God bless. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.